accidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you. 106.9. Dula kamo nagapamate sa Kuskus, Balungos. Sa NYGC, Blind Drama. Sa ASFM, gaupod kay Papa Mel. Kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong, kag Lolo Miloy. Magpamati na. Wala magsadya ka. Kuskus, Balungos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! It is officially 2025! Happy New Year, everybody! Kuskus, Balungos. Pinalangga nga mga tagpalamati. Wow! Thank you gid sa tanan-tanan, no? Premiloy, New Year's presentation naton subong sa aton nga programa. Ang programa ginapamatian siyang tanan ang Kuskus Balungos. Dili gid lamang sa inyo paborito nga istasyon ang ASFM, the community radio, the heartbeat of Sagay City. Premiloy kanami bla kay ang aton bilog na 2024 na lang puasa naton sa subong buhi pa kita sa gyapon. Premiloy amo ning pinakadako naton nga pasalamatan kag ang pinakanami ang good health nga ginhatag sa aton. Welcome na 2025 Premiloy. Ang good health hindi na siya maislan sa kunado nga mga bagay. Yes, hindi na iya mabayaran sa kwarta Premiloy. Di ba Chay Muray? Si Nanay Muray Habilosa nagapamati sa aton dira sa Sagay, sa kay Melchor Concherman, subong man sa mga taga Jik Barbershop, sa mga taga Barrio Poy, Tribu Yang, sa may dira sa Tuboso, sa Escalante, nagapamati sa aton sa malabutan sa aton nga pagpangalagad. Kay Brother Juby Santillan, nagapamati man sa aton subong Premiloy. Mayo na Sa siya. nami gid kay nagatililipon kita diri sa aton nga programa kag nagapanamyaw kita sa aton nga mga subscriber man sa NYGC Blind Drama. Thank you gid sa inyo nga pag-subscribe. Salamat kid sa pagpamati nyo sa mga kabuangan na mo ni Prelyo. Ay oo, bisan amo lang ta sinipro ti nalipay kita nga babatian sa iban nga nasadyahan man sila sa aton nga programa diri sa ASFM kag sa NYGC Blind Drama Premiloy. Mga taga Home for the Blind sa Bacolod, thank you gid sa inyo pagsuporta. Sa mga taga Gispel Blind Massage sa Iloilo, sa kay amigo naton Raymond Dalunes sa may Lakpas na sila Premiloy, kay amigo Aldrin Magalso. Base. Oo, kay amigo Paul Dalanon, nagapamati man sila sa aton. Halos na mga blind massage nga nagasuporta sa aton dira sa 888 damo na sila Premiloy. Mga naga-duty sa New Government Center o nagapamati man sa aton Premiloy kag thank you gid sa inyo nga pagsuporta. Okay, tamyawon man naton ang Juan Negros blind massage nga ginapangunahan ni abyan naton Ricky Amante. Kag sa tanan-tanan nga ari dire sa aton nga assistant station manager kay Madam Elsie Palma Singway kag sa tanan-tanan naton nga mga tagpalamati. O may mag-greet man din na Jamila, may greet ka. Happy New Year sa tanan. Good morning! Happy New Year sa tanan! Oh, kita nyo? Mga taga Roja City. Thank you gid sa inyo nga pagpamati kay amigo John Paul Mesperos kag sa may Gimarasda sa kay amigo naton Paul Jan Organia. Oo, kay Ma'am Ann, no? Happy New Year man sa kay amigo naton Ariel Mar Escaro o kon DJA sang Marbaes Blind Channel. Pasalamatan man gali naton Premiloy ang aton nga mga drama talent diri sa NYGC. Si Peter Gabrina. Siyempre si amigo naton Rejan Domingo. Kag sa tanan-tanan nga ari diri nga mga naga-intra sa aton nga drama. Kay Randy Josh Maparan, kay Sir Ryan Quezon, subong man si kay Parentida Sweetenia Magbanwa, kag kay Miss Lorraine, kag sa mga kaupdanan nato diri sa Saira Blind Massage, sa kay Hana Ariola,
kay Maki Paloma, kay nang Terabel Paloma, subong man siya kay nang Jingjing Balya Gumesa, nga nagapamati man sa aton. Kay Inday Nonali Albacete, kay Inday Marga, kay amigo naton Kevin Bordan sa Kevin Bordan Facebook, kay amigo naton Jerel Aurelio, amigo Judjen, kay amigo Francis Lansagarita. Thank you gid sa inyo nga pagpamati. Abi mo Premiloy, do hindi ko mahubisan siyang pagpasalamat. Labi na gid sa aton gwapo nga station manager kay Kuya Hil Andan sa ASFM, kay siya gid ang naghatag sa aton siyang oportunidad nga ining nga mga tingog ni lolo ninyo Ilyong kag lolo nyo Miloy nabatian sa radyo, no? Amo na siya. Abal ganito siyang isa katag pulamati. Niya daw nagbasag radyo ko pagka bati ko siyang tingog ni lolo Miloy kag lolo Ilyong nga. Pero namian ko gyapon mamati ah. Thank you gid sa inyo. Premiloy, anong message mo para sa 2025? Amo ni siya nga amo last program sila ka 2024. Oo. 2025 na tayo sa semana. Oo, balik kay ta 2025. Kita sa mag-una man nga tuig. Kaya kabay pagamatawhay ang pagligan sining tuig naman nga bago. Kaya siyempre, damo sa mga galinupok ka bulkan, bakunano nga balita nga bisan doon Kuskus Balungos ni katong programa, pero nagapon man kita, nagalantaw man kita sa mga nagkakatabo sa palibot. Galing, kaya segment galing niya para malipay ang tanan. Nagpalamati. Oo, pero ang mga nagkakatabo siya doon palibot, ang mga balita nga nag-aabot siya doon, ginapamatian taman na Premiloy. Oo, kaga ang ma-advise ko lang sa inyo sa sininga tuig, kabay pa nga mangin malipayon kita, kag hindi magpatama sa stress, no? Hindi tayo magpatama sa sobrang stress, mga kanay siyaga, mga ka-ES. Kung gina-stress ka, pamati lang sa ASFM. Yes, kag tutok sa NYGC Blind Drama sa YouTube. Kanami lang, no? Kay bisan pa paano, ang aton ng mga tagpalamati, ari sa gihapon nga nagasuporta sa aton. Merry Christmas and Happy New Year gid sa inyo tanan-tanan. Ano pang mabilin mga mensahe, Premiloy? Ay, hinay lang kaon. Oy, talagsala ng New Year, pero hinay-hinay lang kaon, ha? Mas nami bla ko no Premiloy nga dutayon mo lang kaon, kaya nga, damo ka pa yung pagkaon matilawan. Kaya para kung tayo mo lang pagkaon, makatilaw mo na iba? Na! Grabe na gid ikaw, ubuson mo gid yaw. Welcome 2025! Yay! Happy New Year! What na po? Okay, sa ngalan sa aton station manager, Kuya Hil Andan, sa aton program director, DJ White Rose, kag sa tanan-tanan ng mga staff sang ASFM, ini ang programa Kuskus Balungos. Happy New Year! Yay! Woohoo! Woohoo! Misteryo't pakikipagsapalaran, handog ng NYGC, walang kapantayan. Iba't ibang kwento, handa nang marinig sa inyong tenga. Ang aming alay, walang hanggan. NYGC Blind Drama, subscribe na kayo. Bagong kwento, bagong saya, puso'y titibok. Tuloy-tuloy ang saya, walang katapusan. Sa aming mga kwento, puso'y nasisiyahan. NYGC Blind Drama, subscribe na kayo. Bagong kwento, bagong saya, puso'y titibok. Tuloy-tuloy ang saya, walang katapusan. Sa aming mga kwento, puso'y nasisiyahan. Misteryo at pakikipagsapalaran, handog ng emergency, walang kapantayan. Iba-ibang kwento, handa nang marinig sa inyong tenga. Ang aming alay, walang hanggan. NYGC Nice Yaga Channel Blind Drama, pakinggan na.
NYGC Nice Yaga Channel Blind Drama Pakinggan na